Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunang-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan. Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, salamat sa imo kaayo, Lord. Kay ako makasuksok pa sang imported nga bayo. Ini pareho sang iban nga nagamuli-muli kay man manugtunto. Lord, pasalamat man ako sa imo. Kay bisan ang mga kusini, wala ako yakatok. Kag salamat, Lord. Kay ang akon bayo wala tag nga 1,510. Hoy, Lan! Ano nga tag ang ginasiling mo? Hoy, ang tag sang akon bayo 1,500. Kag nalipat ng kumagkuha sina. Lipat ka da. Kag wala ako yung nagasugilanon sa mga tentasyon kay nagapangamuyo ako diri sa sulod sa simbahan. Palayo! Amay, ipalayo sa akon ang panulay. Ikaw, ay Lan! Ako lang ang panulay nga gwapo. Makuya ka sa panit mo, buklan! Simtuyo man sa panit mo, barikoson. Buklan! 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 Barikoson, barikoson, barikoson. Naginamo na sa... Huling! Uy, si Alvina, anong natabo? Ay abaw, huling! Tanawa ini ho? Sulat ini sang akon admirer. Ha? Admirer, Chay? Sino nga admirer? Si Mikron. Mikron? Ano nga Mikron, Chay? Basaha lang bala? Basaha lang? Abi, bebe. Roses are red, violets are blue. Mama said, Papa said, I love you. Oh, hala. May pirma matuod nga Mikron ho. Ay abaw! May naluyag sa akon nga wala ako makahibalo. Sinuayhan ang Mikron nga iniman? Mahibalaan gid naton ini huling. Mahibalaan gid naton. Manilag kita Sige, Chay Alvina Apang kinahanglan, magpangariglar ka, Chay. Kay may nag-admire ang gali sa imo sang sikreto. Huling, anong buhaton ko man? Inagani, Chay. Magpang-ariglar ka. Kay man, makahuluya nga makita ka nga hindi ariglador sang imo admirer. Ay abaw
Kanamik di sang Disyembre ko ah. Hindi. Hamak mo? May admirer gali ako? Do hindi man ko makapati ba? Bro, si Alvina, ano ang mikron? Ngalan inao kon apelyedo. Ha? Ay! Ati, makaibalogin kita sinahuling ah. Pero sa subong, secret lang anay ini ha? Malabay ako sa tiyanggi ni Huling ah. Mangayo ko sang bahaw sila. Oh. Ara? May pungko sa tiyanggi? Oh. Hala? Hindi man na si Huling? Ay! Sino naman? Kapula-pula sang iya bibig. Kang iya guya. Daw gintampa sang Spartan nga ismagol kapulaman. Ah. Kakang iya buhok. May laso pa nga malapad kayo? Daw maripusa ba? Ah? Kakang iya bayo. May laso man sa likod. Ay, amo na siguro ang ginatawag nga sandris. Ah! Anay ka. Daw ginapangilala ko mo na siya? Oh, ala. Si Chelby naman ha? Oh, ala. Anong natabo kay Chelby na? Nga daw sa musa siya nga koronahan? Oho. Daw sa may ginahulat siya? Sino gidayhan? Sino gidayhan nga buang man? Ah! Hi! Shelby na! Che! Apa? Wala. Nag-aslo mang yaguya sang makita ko. Mabalik na lang ko ah. Mapuli na lang ko ah. Pero, anong natabo man? Nga hinali lang agdikampotok si Chalbina man? Ay, basi kun kay mo naman ni Tio Tagoy? Nagsakit man ang tiyan ko ba? Nagsakit man ang tiyan ko sang kadlaw matan. Matan baon tatako. Baon tatako sang kadlaw. Dali! Dali! Ano sa mabuang man ko sa kamot ba? Ano sa mabatay ko sa kamot matan? Dali, dali, paun tatako sa pagkadlaw, dali! Daw sa gago ka ba Tio Tagoy mo? Animal ka? Hindi mo ko ganit magtawag nga gago, ha?
nagasagag ka sang kadlaw. Kag sisinaw gani magkadlaw? Abi ni Barikuso niya kung may naluyag matuod sa iyang Omicron? Te, kita mo? Kung niya nagpasiksi sa dayon, daw sa ag-ag. Wala si Barikuson na kay Balo. Ngang iya ginapasiksihan, virus. Matan. Buwas, mapahatag naman ako sang sulat sa ila, ha? Ha? Ay, hindi na Kuya Cho Tagoy. Base, kung madakpan niya ako. Isikreto talang eh. Ibutang mo sa ila tiyanggi sa sikreto lang. Hindi kaya magpakita sa sina, mapatigid siya nga may admirer siya nga si Omicron. Ika, tanawa balang baboy nga ginbakal natong kay Urayo? Kaniwang? Huuman ko lapo, no? Sang baklo naton ina, katambok pa sina kaayo. Pero subong ho, pero tinakaniwang. Nga nagniwang na saya, ma'am? Anong ginpakaon mo na, ha? Ay, ako pa yung pamangkuton mo? Hindi ba lang nga ikaw ang nagapakaon, sina Kulapo? Anay ka? Ang buot mo singon, wala mo ina ginapakaon? Wala, O Diyos! Nagasalig ko sa imo nga ikaw mapakaon sina. Kaya ti ikaw ang nagsiling nga baklon mo. Ang buot mo gali silingon, wala mo ginapakaon ang baboy nga nasugod sang ginbakal ta? Ay ambot sa imo Kulapo, Hindi. Tingala ko nga purti kaniwang kay. Oho, daw siya mapatay na? Ang buot mo silingon gali. Nagbakal ka sang baboy, kaya ako galing mapakaon sina. Sino man gali? Ay, Kulapo. Do sa gago ka bala mo? Nga wala mo dayon pag-ataga kung sino sa aton nga duha ang mapakaon sang baboy. Oh. Oho, tanawa bala? Kundi, do sa mapatay na na ho? Kitsunon ka nila nanay Doon sa mapatay na matudang baboy, niwang pa sa imo, nay. Hoy, Pilimon! Hindi ka gani magsiling nga niwang pang baboy sa akon, ha? Nga wala mo ina pagpakauna? Kuya kabalo nga may baboy, tanay. Karon nga nakaibalo ka na, ikaw ang mapakaon sina Filimona. Padakuay na, padamua. Ay, Kulapo! Ano pagdamo sina? E lalaki man na? Buhaton tanga butakal eh.
Kadto ka sa mga kabalayan, kag manguha damog. Filimon, ikaw nang madamog sa na, kung magdamo ina, base pa malang kung makabakal kita auto. Hindi lang ka na bakal auto tayo. Nga hindi ka gusto nga mag-auto, ha? Pati ha ang anak mo kulapo ah. Wala tasang grahe. Oh! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!